komentaryo, issue, serbisyo, Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sa mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Bayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas, welcome na sa pagpangalalad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes, Oktubre 19, 2021. Makita kita live sa mo na Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pag sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Action and Defense. Kag Action Dale Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Task Force Disiplina nag-pull out sa satellite registration site sa mall. QR code ID system ginlonsor sa Negros Occidental. Sa balita national, kakulang sang personnel ginakabalakan sa mga pribado nga hospital. Minimal COVID-19 infection sa face-to-face classes sa mga kolehiyo, hindi kinahanglan pagkabalakan. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Punyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot, antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagaman-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga passing para nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tungtong Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot, antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Sa balita, una sa aksyon. Philippine Standard Time alas 6:13 kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Nag-pull out ang task force sa disiplina sa uli nga adlaw sang satellite registration sa may Ayala Malls, Capital Central. Matapos ginako sang security sang mall ang responsibilidad sa pagpalinya kag organisa sa mga tawo nga tuyo magparehistro. Sulo kay Wilfredo Gilingo, ang action officer sang task force sa disiplina, ilagin kakibot nga samtang ginaorganisa ang linya sa mga pumuluyo. Nagpalapit ang chief sang security sang mall kag ginpahayag nga may mando sila nga sila na ang mag-organisa kag hindi na kinahanglan na ang bulig sang task force kag kapulisan. Ginpahayag man ni Gilingo nga sa bylaws nga isa lang dapat kalinya. Gin-aligar, ginhimo ini 5 rason nga nagdinaguso ang tawo kag wala na nasunod ang social distancing. Gin-aligar man ni Gilingo nga nagtugay ini sang stampede, nagkaladas mang iban nga nagalinya kag mayara pa sang nagkaladulaan sang cellphones. Ginpahayag ni Gilingo nga wala sila sang may gin-issuean nga ticket sa paglapas sang minimum health and safety protocol. Bangon nagsunod lang sila sa ginhambal sang security guards kag kun siya ang pamangkuton ang nagmando ang head sang security ang dapat nga tagan sang citation ticket. Bangon sila ang nagtuga sang hindi organisado nga linya.
Sa ibang balita lokal, ginlonsar na sang Negros Occidental ang quick response kung QR code ID system para sa mga nagrense nga fully vaccinated sa COVID-19. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, magapadayon ang pag-upload sa mga local government units sa Management Information System o kung MIS sa ngalan sa mga fully vaccinated individuals. Ini ang proseso na o kung ini ang ginproseso na sa Information and Communications Technology Department agud mangin mahapos sa mga nagrense ang pagkuha sang vaccination card nga may QR code direkta sa MIS portal kag hindi mabudlayan ang mga LGU sa pag-isa-isa hatag sa mga ini. Ang QR code ang isa ka pamaagi agud ma-beripika ang mga impormasyon angot sa COVID-19 vaccination. Dugang panidiyas may 300,000 ka mga individual ang fully vaccinated sa Negros Occidental nga katumbas sini sang 14 tubtob 15% sang 1.8 milyones ka mga targeted individuals. That's why kiga kami nga ginapasunod namo ng bakulod. Amo wala na nga mo concern pero kung okay lang yan wala problema ipasunod tanan eh. But as of now all our LGUs are uploading the list of vaccinated individuals. Ang kabahin sa pagpahayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Masobra na sa 1,300 ka mga nagrense nga nangin positibo sa COVID-19 virus ang naakomodar sa one hospital system nga ginadumala sa gobyerno provinsyal umpisa sa inangin dansar sa tong Hulyo sini nga tuig. Ginpahayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II nga kapin sa 5,806 naman nga mga pumuluyo gikan sa nagkalinlain nga syudad kag Panwa sa bugos nga probinsya. Lakip ng Bacolod City ang gintatap sang one hospital command system pumalin sang Hulyo tubtob Oktubre 12 2021. Suno sa opisyal bangod sang digitized system sang probinsya nangin mahapos kag organisadong pagpatigan sang inter-hospital COVID-19 response kag natap naman ang posible pagdugok sa mga pasyente sa mga hospital. Ang OHS ang nagpanubo man sang oras sang paghulat sa mga pasyente nga nagapangita sang hospital bangod mayara sa nagagiya kag nagatugyan sa ila sa mga district hospitals nga makahatag sa nagakaigo nga pagtatap kag pagbulong. Sa iban pa nga balita lokal, gin-award ni Bacolod City Mayor Evilio Nardia kaupo ng pila ka mga opisyal sa syudad ang 51 ka mga residential lots sa Progreso Village, Barangay Vista Alegre, syudad sa Bacolod. Ang mga benepisyaryo, ang mga informal settlers sa syudad, ang nagbaton sa 64 square meter nga lote. Sunod kay Councilor Renisito Novero ang chair sa Committee on Urban Poor Housing and Resettlement nga mayara pa sa natalana nga pag-award sa dugang nga lote sa mga kwalipikado nga mga benepisyaryo. Ginpahayag man sang konsehal ang gin-award nga lote kabahin sa flagship program sang Lunaria Administration gikan sa 1.7 billion loan. Sa press release sang Bacolod, ginpahayag sang alkalde sa mabago nga lot owners nga proteksyonan ang propiedad nga gintugyan sa ila. Samtang ginpahayag ni Novero nga chairman sa nga Committee on Education, kamanog tapos naman ang 350 million nga development project sa Bacolod City College nga kabahin man sa ginloan sang syudad. Sa iban nga balita lokal, nagpangibabaw ang performance ni Jemar Valencia sa Mascara Dancing Traffic Enforcers Competition 2021. Si Valencia, 29 anyos, ang residente sang Purok Malipayon, Barangay 35, Bacolod City, ang nangin kampyon sa kompetisyon sa buong adlaw. Ginpahayag ni Valencia nga siya ang isa ka ani dance instructor sa mga festival competition sa Talisay kag Bacolod, lakip man sa mga hip-hop. Si Valencia ang nasign sa Maydalan Ramos Lacson ang nagpahayag nga wala niya ginlaom nga siya ang magdaog bangod sa gadman ang iba niya nga mga kaupdanan. Naglaog si Valencia sang 10,000 pesos, isa ka sako nga bugas, token, certificate, kag nagbaton man sang special award nga Asam Choice Award nga may premyo nga 5,000 worth sang gift pack. Second place naman si Greg Leonaras nga nagpuli sang 6,000 pesos kag isa ka sako nga bugas. Kag third place si Araceli Abad nga may 3,000 pesos kag isa man ka sako nga bugas. Sir, Ramos Lacson, sir. Ramos Lacson, tatlo kami dami mga abati ko nga. Passion ko na sir ang saot. Samtang nga nagakanta kami nagakanta kami pressure or traffic, nagapractice ako sa tungadalan kung kisa-kisa depende sa kondisyon sang lawas ko. Nabatian si Jemar Valencia ang kampyon sa Mascara Dancing Traffic Enforcer Competition. Sa
Nakakatapusan nga balita, lokal, ginpahayag ni Mayor Evilio Leonardia nga dugang atraksyon sa syudad ang ginpatigayon o kung ginpatigayon nga Mascara Dancing Traffic Enforcer 2021. Sa awarding ceremony, ginpahayag sa alkalde nga bisan wala sa Mascara Festival na batyagan sa gihapon ang espiritu sang kahiwatan bangod sa Dancing Traffic Enforcer Competition. Nagalaom si Leonardia nga sa masunod nga tuig, magkapatigayon na sang Mascara Festival pero initanan ang mga depende sa sitwasyon sa COVID-19. Ginpanginbawlahan ni Leonardia si Police Major Ruel Colanag ang pamuno sa Bitaw Traffic Management Unit sa ining inisyatibo kag tanan nga nagpasakop sa kompetisyon. Nagtambong man sa kiwatan sa Councilor Renisito Novero kag SRL Salanga nga isa sa mga nagurado sa kompetisyon. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 20 Action Radio Philippines Standard Time sa mga nagapangita dira sang maayong vitamin C. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita. Yes, mayong gabi sa mga ka-action namon nga naga-monitor via Facebook Live and Happy Mascara Festival Action-an. Sa mga ka-action namon nga nahidlaw sa Mascara Festival, i-visit nyo lang ang Facebook page sa Action Radio Bacolod para sa replay sang Mascara Dancing Traffic Enforcer 2021 or Competition 2021 nga ginpatigayon subong adlaw action na ano. So sa mga na-miss ang sininga kahiwatan, i-visit nyo lang ang Action Radio Bacolod Facebook page para sa replay sang Facebook Live. Or another option is magkadto kamo sa akong sininga YouTube channel kay dito ko gin-upload actionan ang replay no or ang performance sa aton sininga mga winners no para mas nami ang quality. I-check nyo lang ang akon nga channel sa YouTube syempre. Search nyo lang John Dale Salazar, JOHNDALE Salazar. And then I think may 5 na akong na-upload actionan sa aton sininga mga winners no or top 5 nga finalists like ipon diri ang top 3 winners. So madamo gid nga salamat and later on tonight check ko kung may ako ng signal sa balay, i-upload naton ang top or 6th place until 10th place actionan. Kung ala ka to kay na actionan sigurado mapadance agad. Mapadance. Pabati ko si Sir Cola, nag-dance gid siya. Nagsaot action-an ara sa atong sining nga Facebook Live. Ginaong wala ko bala na-expect ng mga police like naka-uniform, respetado, kaseryoso, pero kay na si Mirbing ito nakapasaot kay Sir Colanag. Doon na joke ni Mirbing pero nagsaot siya. Naka-dance gid siya. Yes, i-check niyo action-an kay 2.5 reactions I think. Damo yes, of course kay syempre ilabi na gid action daily bala ang mga OFW naton nga mga ka-action ti syempre magluwas nga na-miss nila ang maskara, na-miss pa gid nila syempre ang ila yang nga mga himata diri sa syudad sa Bacolod. That is why nga through sa mga makita nila Facebook Live nga mga events diri sa Bacolod, feeling nila
at home sila or ara sila sa ila iya nga balay kay tido namla makita nila nga feeling nila is ay ara subong may maskara kag ti syempre as bakulod nun maki-celebrate man po, diba? Yes, so si Mama Mayo Action Ann. Yes, of course. Kung ikaw yung mahilig ka yung maglagaw-lagaw, syempre kung once nga madula ang isa ka event, dayon mo gina iya kahidlawan, diba? Ti subong pa pila ka kabay nga kabay nga amo na ning last action day, diba? Para iya sa sining effect balasang COVID-19 pandemic and hopefully sa next year may ara na, no? Hopefully. Yes, let's claim that action an nga madayon gani next year ang maskara kung ma-achieve natin ang herd immunity. That's why agaw na kamo sa mga vaccination sites ang mga wala pa dra nakapabakuna against COVID-19. So sa luwat i-plug ko lang, no, kung gusto niyo sang replay sa ila sini performance sang top 10 finalists sang Maskara Dancing Traffic Enforcers Competition 2021, visit nyo lang ang Facebook page sa Action Radio para sa replay sa Facebook Feeling Live. ko Action Day gusto na nila nga makalantaw sila sa intro bala sa imo nga nga vlog. May dance ka man. Wala na Action An, kay kakapoy edit. So kay na wala na edit. lang. Why gid, oo. Sa next na lang dason lang kay Go Dale! time consuming mag-edit Go sang video. Dale! The support kasi so mo may yan, action so kung gusto mo backup dancer, ara lang si Doral kay si Eden. namakagid. Oo. No. Kung gusto niyo naman sang high quality nga videos ang performance ng aton sining top 10 finalists, visit niyo lang ako sining YouTube channel John Dale Salazar. John Dale Salazar, so far may 5 na kong na-upload. Lakip na diri ang top 3 winners naton. So congratulations sa nga mga nag-participate and somehow ang music and action na feel ko gid nga ti dawara lang sige hapon na ang Maskara Festival. This time itamyawon ta lang si Mama Ilon Amoroso, Madam, ang gabi dira sa imo, and of course si Mama Mayo kag pila pa naton ka mga netizens nga padayon nga naga-support action an si Ma'am Florencia Villacampa Green Action An Defensor Sayman, si Ma'am Dolido, kag si Elvira, hello, good evening Action Dale and Ann, watching na madamo gida nga salamat. Oy, si Paribea Jonathan, nag-monitor siya with her with her and with his, diba? Sa iyang mga duwadar ka mga chickitings. So, subong iyang gabi. Nag-monitor sila via Facebook Live, Action Dale, and also sa kay Ma'am Mary Joy of Puentebella. Yes, si Sir Alex Montesa, Sir, good evening dira, kag kay Ma'am Veronica Santillan, Manukan Bao, good evening, kahingagaw. Salamat gid kay Madam Ana Sinoro. Thank you so much for tuning in tonight. And si Ma'am Vicente Gatilogo, no, do bago connection an makitaan. Basta bago gani nga mga names nga nag-appear sa Facebook Live, gina-recognize we kay salamat gid, no, sa pag take time nga Oy, si Joshua Christopher Bella sa aton sining second placer sa ARB online competition. Good evening dira si mo, Joshua Christopher Bella. Sige go na guys, visit ka mo sa akong sining YouTube channel, and of course www.actionradiobacolod.com.ph. www.actionrad.actiondale. Standby para sa mga balita national. Lasay sa 28 Action Radio Philippine Standard Time DTX sa 500 capsule mga ka-action.
sa detalye na sang mga balita nasyonal. Nagakabalakang grupo sang pribado nga mga hospital sa Pilipinas bangod sa posible kakulang sang hospital personnel bangod iban nga staff ang nag-resign na para magtrabaho sa luwas ng pungsod. Ginpahayag ni Dr. Joserine De Grano, presidente sang Private Hospital Association of the Philippines Incorporated, nga sa tinalikdan nga 23 kasimana kapin sa 5% sa mga nurse ang nag-file sa inasiling resignation bangod luyag nga magtrabaho sa abroad. Gindugang man sini nga kung hindi mapunggan ang paghalin sa mga nurses, posible sa sulod sang 6 ka bulan maubos ang mga nurse kag maapektuhan ang health facilities ng pungsod. Ginpahayag man ni De Grano nga ila ginapulbaan nga kung hindi istrikto ang pagtugot sa mga healthcare workers nga maghalin kag mapaslawan nga makapangita sang bulo sa ila, posible nga maubos ang healthcare workers sa pungsod. Ginpahayag sa Malacañang nga hindi kinahanglan pagkabalakan na ang minimal nga kasos ng COVID-19 sa face-to-face classes sa kolehiyo. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, hindi makabig nga cause of concern bangod ang in-person classes ginpatigayon sa mga lugar nga may manubo nga numero sa kasos ng COVID-19. Dugang pa ni Roque, nagasaka man ang COVID-19 vaccination coverage rate sa Pilipinas sa diin may 31 milyones na sa populasyon ang fully vaccinated kontra sa virus. Samtang, ginpahayag ni Commission on Higher Education Chairperson Prospero De Vera Jr. nga ang face-to-face classes sa tertiary level magadepende sa pangkinahanglan sa physical training kag curriculum flexibility. Philippine Standard Time, alas 6:32 sa katapusan nga balita nasyonal. Sa piyak sa akusasyon sa social media nga isa siya ka komunista, padayon ang pagklaro ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso nga hindi siya miyembro sa Communist Party of the Philippines o kon CPP ag armed wing sini nga New People's Army kon NPA. Suno kay Dumagoso, hindi siya isa ka komunista kag nagapati sa demokrasya subong man na patas nga oportunidad. Mismo si CPP founding chair Jose Maria Sison ang nagpahayag nga hindi komunista o kung supporters ng CPP ang alkalde. Sa nibloan nga nag-serving observer si Dumagoso sa peace talks to nga sang gobyerno sa Pilipinas kag National Democratic Front. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 33 Action Radio Philippine Standard Time, D3 Bio Foods. Lasay sa 34 Action Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes sa Oktubre 19 tuig 2021. Saluwat kaming inyo mga tagbalita. Action and Defensor. Kag Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,